Bombo Business News. Nagpaandam ang Department of Trade and Industry o DTI batok sa mga nag-hoard sang essential goods sa tunga sa nagapadayon nga krisis sa gatong bangod sa mainit nga tensyon sa Middle East. Suno kay Trade Secretary Cristina Roque, illegal nila nga makabig ang pagpaminta sa karon nga sitwasyon. Dugang pasini nga ang mga mapamatudaan nga nag-hoard sa mga essentials goods o essential goods ang saranggid mga tubang sang penalidad sa idalom sang Price Act kag Republic Act 7581. Sarang man nga mapreso sang 15 ka tuig kag multa nga nagalabot sa 2 million pesos ang madakpan nga nagabuhat sa illegal nga butang. Sa iban pa nga balita sa negosyo, nagpagwaliwat ang Department of Energy Oil Industry Management Bureau sang bagong big time oil price hike sa mga produktong petrolyo subong o kon kahapon nga adlaw sang Sabado para naman sa gasoline o kon para sa gasoline posible magsaka sang 14 pesos tubtub 16 pesos kada litro. Sa liwat sa gasoline posible nga magsaka sang 14 pesos tubtub 16 pesos kada litro. Para naman sa diesel posible nga magsaka sang 20 pesos tubtub 22 pesos kada litro. Sa liwat sa diesel posible nga magsaka sang 20 pesos tubtub 22 pesos kada litro. Para naman sa kerosene posible nga magsaka sang 7 pesos tubtub 9 pesos kada litro. Sa liwat sa diesel o sa kerosene posible nga magsaka sang 7 pesos tubtub 9 pesos kada litro. Padayon nga igapatuman ang staggered oil price hike agod hindi man matamaan ang publiko sa nagapadayon nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo bangod sa tensyon sa Middle East. Posible pa nga magsaka ang presyo sang gatong kung sa diin iga-anunsyo ini sa Martes, Marso 17.